pagidait sa tanan. Yari naman kita subong nagapanumbalik sa sininga program My Offering of Love. No? Wala pa diri si Sister Timay. Yari kami nga, in behalf of Sister Timay, yari ako nagatalo sa iya nga si Sister Joy. Kabay pagid nga, i-bless kita sa aton mahal nga Ginoo. Sa sininga adlaw, salamat gid sa aton mahal nga Ginoo. Nga ara gid sa nga nagapunya nagaupod sa aton, no? Nga naghatag sa aton sang kusog kag kabakod nga despite sa aton nga mga ginabuhat, no, nga isa kita ka makasasala pero ang Dios wala gid nagabulag sa aton, ara gid siya nga handa nga magbaton sa aton, no, ilabi na gid nga no nagdenten season kita, no, nga nagpakamatay si Jesus tungod sa aton sala, tungod sa iya pagigugma sa aton, no. Gani amo na ang aton gid permi tanawon, no, sa adlaw-adlaw nga tanan nga kung pwede lang, no, nga magmanumbalik kita sa aton mahal nga Ginoo kag inusulan gid nato ng aton mga sala kay tungod sa aton sala ginansang si Jesus sa cross, no, ang impadalasa sa aton Amay sa langit agud maluwas kita sa tanan nga mga kasalanan nga ginhimo naton. Gani sa sini nga tinion ginam tamyaw ko gidire ang tanan nga nagaupod sa sini nga program pagidait sa inyo kag malipayon kini nga adlaw sa bugos nga kalibutan, ilabi na gid sa tanan nga mga members ang Dios kog mga community, ang mga aton senior citizen nga nagapamati sa radyo adlaw-adlaw gabi-gabi adlaw-adlaw, no, nga dira gid lang sila gapamati kay ang iba nga senior citizen naghambal sa ako ni hindi sila kabalo mag Facebook di sa radyo na lang sila gapamati. Blessing kamo sa aton mahal nga Ginoo, ilabi na gid dira si Sister Edith sa Tagbak, sinula Edith, God bless you, i-blessing ka mo sa aton mahal nga Ginoo. Kag sa aton ni servant kay Brother Edwin, ni Sister Leah, kag sa inyo bugos nga panimalay, kag sa tanan nga mga sa abroad, no, sa malayo nga lugar nga malabot sa sininga program, blessing ka mo sa aton mahal nga Ginoo. Kag sa sininga adlaw, no, may mga kauturan kita nga gusto mag-testimony kung ano ang hinimuan sang aton mahal nga sa ina kabuhi, kung ano kaayo ang aton mahal nga Ginoo sa ila kabuhi. Gani kaya nga balsang Ginoo ipanugid ginato, no, ang hinimuan sang aton mahal nga Ginoo sa adlaw-adlaw nga tanan, no, kay taguon ta lang ang sikreto sang hari, hindi lang ang sikreto ang ginimo sang aton mahal nga Ginoo sa aton kabuhi, kay ang Dios ara gid nga nagaupod sa aton sa adlaw-adlaw nga tanan, no, nga kita gid naton sa una nga antes kita gintawag sang aton mahal nga Ginoo, isa gi kita ya ka makasasala, no, isa kita ka makasasala, isa kita ka tinuga mga masakiton, puno sang problema, no, nga kun nakita naton nga kun wala ang grasya sang Ginoo, wala nagbag-o ang aton kabuhi, no, nga pareho man sa akon sa una sang gintawag ako sang Ginoo, tiga pa kasala man ko adlaw-adlaw, eh kay balaan ko man nga may Dios ang kalibutan, eh batian ko na nga ra si Jesus, nagapangamuyo ako, pero abi nyo mga utod ko kay Kristo sa una yung pangamuyo ko ya, puro lang pangayo lang tidiri ko na sa puan nga si Jesus, maski hindi na naton pagpangayuan, balaan na ni Jesus ang aton kinanglanon, no, kay ti gintugaya kita nga may purpose diri sa kalibutan mo, gintugaya kita kag may plano sa aton, di nga muna subong ko na na-realize ba lang ako kaysa pamalandong ako, magpangamuyo ako, nga dira ko na nakabati isang pulong nga hindi na kita kinahanglan nga magtudlo pa sa mahal ng Ginoo or maghambal ko nung aton gusto. Kung naghambal gin siya sa pulong, yung pangayo kay ikaw paghahatagan, pero ang Diyos may plano na para sa aton. Hintugay kita dire para nga gamiton. Dire ko gani ako na sa puan akong kaugalingon nga, no, sa mga sa kadamo sa mga papagtilaw sa kabuhi ko, no, siling ko gani kung isa sa may mga problema ang bala, siling ko inyo problema, siling ko napakadto palang kamu, ako yung nagpauli na ko sa mga kasakit bala nga ako nga ang bana ko nagpangin babayi, nagupod sa babayi, nagbata dito sa babayi sang apat kabilog, tano bala kasakit, no, pero dira bala nga
nagpaubos ako, tapos ti nakita ko kung anong sitwasyon, no, nga sa subong gani nagstruggle siya, no, nagmasakit siya, naglain ulo ya, siling ko gani, siling ko nga kung may hinimuan kagali nga hindi maayo gabalikid gali sa imo ang karma gali nga ginhambal matuod din kay sunaw ay ko gapatis ang karma mo, pero dira mo gali makita no nga kung anong gintanom mo amo ginay ang manubo, no, kung anong ginhimo mo mo man amo ginang matabo sa kabuhi mo ti nagapasalamat gid ako sa Ginoo nga gintawag ni ako diri sa community, no, nga diri ko nasapuan nga ang tanan gali nga gabot sa kabuhi ta nga mga pagtilaw mga kuya ang pinaka worst guro nagabot sa kabuhi kung pinaka masakit guro ay nang babana ko nagpangin babae nga nagupod sa babae nga dasun gimbiyaan niya ko nagupod siya dito kami bata siya nga apat kabilog tira time daw hindi ko gid niya masarangan ina ang mga problema pero wala pa ko nagani sa community pero diri ko na sa puan nga ato gali nga mga pagtilaw sa kabuhi ko. Ano galito pala agyan, galito parang magpalapit ako sa iya. Ang sala nga ginhimo ko, mga kasalanan ko, ang mga tanan ng makasakit ko pala agyan, gali ato, nga gintawag ako sa aton mahal nga Ginoo nga yari ako diri subong sa community. Siling ko gani sa una, siling ko ang ako niya nga plano. Abi kuya, why ako kay chindi mo sa mga pulong nga ina kay nga sa una ko gapamati isang mga pulong sa aton mahal nga Ginoo ang ako nang yang ginasunod ko abi ko sa una gani ang kun ano man ang na-earn ko sa kabuhi ko kun ano man abtan ko sa kabuhi ko abi ko ya gani sa una sa akon paghimakas gali kay iya gali ni isang Ginoo gali nga iya gali na sang Ginoo nga plano no nga ang siya gali isang una antes gali kita diri dalon sa Ginoo sa ano sa kalibutan may plano na siya gali kag may purpose sa aton ti diri ko nasapuan nga ang purpose ko gali diri sa kalibutan hindi nga magtudo-tudo negosyo akay negosyante ako mo isang una siling ko taasan dom ko maamo ko ni matipon ko damo nga kwarta simpre ang handom ta sinong gusto mag-imol man kay gusto ko maamo ni makabalay ako dako may salakyan ako makator ako ti nakita ko nga ginhatag ina sang Ginoo sa ako naka may balay ako, may salakyan ako, may negosyo ako, nakator ako, nakakadto ako sa iba niya country. Tidra, wala nakita ako nga daw nag-enjoy ako sa kalibutanon nga siling ko ay kanami gali kong damo kwarta mo no kay makalakadto ka sa iba niya country, makalagaw ka. Pero diri ko wala na sa puan niya atong malang mga bagay nga itong nagkalatabo sa kabuhi ko. Wala man kinaghatag sa akon sang matutuod niya kalipay. Sang diri na ako sa community, sang nag-serve na ako kay Jesus, diri ko na sa puan niya matuod niya gali nga matutuod niya kalipay. Pay ari di sa aton mahal nga Ginoo diri ko na sa puan sa community kay sa una maski ano pang kadamo kwarta ko hindi man ako gihapon nalipay kay ara gihapon nagaupod ang kasakit kag ang kasubo madumduman mo bala ang mga naagyan mo sa kabuhi mo diri ko na sa puan nga ang ano gali ang kalibutanon nga mangga di katag sa aton sang kalipay di salamat gi sa aton boy kag makagagawm nga Dios nga isaman ako sa ginpili niya kun nga ayari ako diri subong no sa Dios Gugma community nga gintawag niya kag siling ko gani kong kaisa pero ko giginahambal sa aton mahal nga Ginoo nga hindi gid ako worthy sa iya tubangan ilabi na gid nga kung magpungko ako diri balan ko ginaako kung isa ako ka makasasala pero diri ko nakita kung paano niya ginbag-ong kabuhi ko kay diri ko man nasapuan niya sa una may masakit man ako sa una arthritis ni kuya kabangon kun aga nagasakit akong tiil hindi ko matapak sa salog tapos nagabusog kung magbangon kun di ko kabangon maayo. Pero ato bala nga mga ginabatyag ko sa una, nadula lang to. Sang nagpanglakaton ako, sang nagsugod na ako nga, nagaupod na ako sa panglakaton, sang sa city proper pa ako. Nang nagaupod ako pangagda, nagalibot kami, tapos ginadala ko na ang salakyan ko, ako nag-drive, ginapasakay ko na ang mga sister ko, kundiin kami kakadto, ginaserve ko ang akong salakyan, ginadala ko na para may sakyan ang tao, sang Diyos, diri ko na sa puan nga, kung ihatag mo gali sa Ginoong imo time, treasure, talent mo, ang tanan nga mga ginabatyag naton sa aton lawas, ang tanan nga ginapangita naton, iya gidali ihatag ara gali sa yang tanan ta nga ginapangita gani no diri bala sa aton pangaboy diri sa kalibutan hindi tani makita ang pag-ayo ta ang pag onlad ta ang pag-ayos ang pangabuhi ta kung hindi kikita manumbalik sa aton mahal nga Ginoo gani no nga pasalamat kita sa aton buhi kagamanan nga Dios nga isa kita niya gintawa ginpili no nga mag-serve sa iya kag sa aton pag-serve sa iya
dira niya kita ginayo, no? Gadi may mga kauturan kita diri, no, nga taga Lapos in Barrio Obrero chapter nga magapasalamat man kag magasugid man kun ano kaayo ang mahal nga Ginoo sa ila kabuhi, no, nga isaman sila nga gintawag kag ginpili kag isaman sila nga ginbless ang aton mahal nga Ginoo. Gani ihatag ko sa imong ihatag ko sa inyong aton sister. Yes. Amen. Hapon sa tanan, ako gali si Eden Lakap. Isa man ako sa ginpaayo sang Ginoo nga kung diin ako may mild stroke sa una kag sang wala pa ko sa ano sa Diyos gugma, damo lang nga struggle nag-abot sa akon nga kabuhi kag sang time nga natabo ko na mild stroke ako ang hap ko nga lawas na nagano siya nagnap, hindi nakahulag. Tapos, pagwa ko sa ospital, may isa ka grupo sang Diyos gugma dito sa amo, nagkadto, nga naghambal si sister, si Sis Lucel, nga wala man sila tani tuyo, nga magkadto dito sa amon nga way, pero daw ginatulod gid sila nga magkadto dito, kay gali, may gakinahanglan. Pagkadto niya dito, gintawag ako sang akon nga kumari nga magpamati, mag-attend sang prayer meeting sa Ila Balay. Dito ko na nakilala sila ni Sis Lucel, kaging pangamuyuan ako nila hasta nga nabaton ko ang Ginoo, tanan nga sala, tanan nga mga ano nga ginhimo ko, gin surrender ko sa Ginoo, ginbaton ko ang Ginoo. Hasta sang time nga bisan hindi ko kalakat, gin try ko gid kag naglakat gid ako diri sa Hibaw-an, kag bisan bata ko lang ang upod ko, naglakat gid ako kay tungod nga daw ginaano gid ako sang Ginoo nga may ano siya sa akon nga may tinutuyo nga kung anong gusto niya para sa akon kabuhi. Kag didto ko sang first time ko nga nagkadto didre nga way besto nga time gin pangamuyuan ako, tapos gindala ginkadto ko sa tunga, tapos ang time nga tunga nagapangamuyo si Brad, ginkaptan lang ni Brad ang akon nga ulo, may nabatsyagan ako dayon nga daw naglunay nga dugo sa akon nga utok, kay ang akon nga balatian mild stroke aneurysm. Te ang hambal sang doktor nga dapat hindi ako ma-stress kag hindi ako mano kay ang dugo gamat-amat dako kag hindi mabalaan kung saan o maglupok. Pero sang time nga to nga nakaptan ni Brad ang akon nga ulo kag ang akon nga lawas nga wala gahulag, nakabatsyagid ako nga nagtagas ang dugo sa akon nga utok nga amuto ang kausang aneurysm ko. Tapos every Thursday nagakadto ako diri sa ano sa Hibaw-an sa simbahan sang Diyos gugma, kag didto man sa amon nga simbahan, kag tapos amo na to sang time nga nagaamat-amat ang akon nga lawas, nagaamat-amat man kahulag. Nagpasalamat gid ako sa Ginoo kay tanan nga panginulsol, tanan nga ano nga ginhatag ya ginano ko sa akon kaugalingon, ginayo ya ako. Grabe gid ang struggle nga natabo sa akon, tanan nga sakripisyo ginhimo natabo sa akon. Pero sang time nga to hindi wala sing imposible sa Ginoo, kay isa ako sa survivor nga ginpaayo sang Ginoo. Kag hasta subong, praise God, ayo na gid ako, kay sang time nga nagpa-hospital ako liwat, gin CT scan ako, nadula ang dugo nga nagaano sa utak ko, wala na sing ano, nag-clear na siya. Amo to nga
Sang time nga nabalaan ko, nagsimba ako liwat sa Ginoo, diri sa ibawan, kag nagpasalamat gid ako kay ginayo ako niya. Kag sang una wala na ko ga-expect nga mag-ayo ako, kag syempre gahulat na lang ako kung sano ako taga-kwaon sang Ginoo, pero walang imposible sa Ginoo kay ginpaayo ya ko liwat. Subong, okay na ko, kag makalakat na ko bisan ako lang isa. Kag tanan nga ginpangayo ko sa Ginoo nga maging matawhay ang akon pangabuhi, ang akon mga kabataan, tagaan sang mga obra. Kag ang akon duwa ka bata, tagaan niya sang kaalam, kay salin sang una wala gid sila wala na tabo ba lang nga nag lockdown, wala sila hindi sila bala kabalo magsulat, hindi sila kabalo magbasa kay tungod sang COVID nga balasis. Tapos hasta sang kuliyot nga sige lang ko pangamuyo, ginapangamuyoan kami ni Sis Lucel, tanan nga member sang Barrio Obrero, hasta nga ato tanan nga ginpangayo ko sa Ginoo nga magpakayo ko ang balay, tanan ang mga kabataan ko may obra nga maayo. Hasta subong, praise God, thank you gid sa Ginoo kay tanan nga ginpangayo ko, kag tanan-tanan nga ginkinahanglan ko hinata gid sa Ginoo. In Jesus name, thank you gid. Amen, no? Ano kayong Ginoo sa imo kabuhi, sis, no? Kung hindi kita bala maginulusul sa aton sala, kung hindi naton pagbuyan ang aton sala, huwag kita sing pag-ayo. Kaya ang sala amo man nagadala sa aton kamatayon. Kaya isang una, sang bago pa ko di sa community, first ko ginag-attend sa una, dumduman ko sa La Paz Plaza. Dito gin ako natandog sa pulong nga ang sala nagadala sang kamatayon. Di simpre, sa una, bago pa lang ako, pagkabati ko sa to, natandog ako, siling ko, para gito siguro sa akon. Kaya pagbati ko to, grabe ginang impact sa akon, siling ko, ay mapatay gali ako. Kaya ang sala, nagapakasala ako mo, ay gani ko sa una, kakumpisar, sis, mula ko kakumpisar, kula ko kasulod sa Diyos Gugma Community, huwag ko yung kakumpisar, dumdumago nakumpisar ako. Elementary, imagine elementary, nagsulod ako sa Diyos Gugma Community, 52 edad ko, mula ko yung kakumpisar, no, kaya siling ko, rason ko, ah, nakumpisar man ko sa kaugalingon ko, ginambal ko man si Jesus, ginulsol man ko sa sala ko. Pero lain gid siya gali, no? Lain gid kung ituad nato ng aton sala, kagbuyan nato ng aton sala. Kag dito, pagkabati ko sa pulong, ay siling ko, hala mo, patay gali ako. Kaya ang sala, nagadala sang kamatayon, hambal sang aton ni Sirban, siling ko, mapatay gali ako, Lord. Siling ko, kay, hindi, balaan ko, nagapakasala ako. Ay, wala ako sa grasya sang Ginoo. Ay, kung isa magsimba ako, tamad pa ko, sis, magsimba mo. Ginauna ko pa ya, kung pangitanaan niya, ginauna ko pa ya, negosyo ko kung Domingo. Masiling ko na sa bata ko, masimba ta. Di ubrahon, maubrahon ko nang ubrahon ko sa balay. Asta na lang mag-alas 9, asta na lang mag-alas 11, asta mag-alas 12. Siling ko karoon na lang tasapon, masimba. Mawili naman ako na sang ubra. Hindi ko na priority ang pagsimba mo, ang pag-alagad sa Ginoo. Why na yasakon sa una? Kaya nakita ko ba lang, kudo ka namin, man siyang pangabuhi ko ya. Siling ko pagkali sa una, siling ko, nang bless man ako kay maski nga amunitabo sa pangabuhi ko, no, nagpasalamat kita ko sa Ginoo nga wala man ako mag-struggle sa financial. Kay siling ko palangga man ako gihapon sa Ginoo, no, ang naging struggle ko na ang kasakit, balas tagipusoon ko nga, ano, bala nga, ang bana mo maamusin na. Siling ko, bless mo ko gihapon na wala man ko nagproblema sa kwarta. Siling ko, iba ganit na nga ginbiyaan. Antos mo kay iba na nga nagasalig sa bana nila, no? Maski mangita sila, makapanglabada lang para makapakaon sila sa ila kabataan. Tisa unang matama, di ko yung magsimba. Siling ko ganit na kisa makita ko na balang mga nagaserve sa simbahan. Siling ko nga ang nanamian, gina sila yung magserve sa simbahan man. Ano gid balang may ara, dira nga natulok lang ni silang mga liminister na bala nga nag-serve gini sila man. Ti, inang mga palamang ko tanon, diri ko nina sa puan sa Diyos Gugma Community, ti diri ko na-realize nga, sinin ko Lord, pinili, bugid gali ako, no? Kung pinili gali kita sa Ginoo, maski ano pa nga magtalang kita, no? Magliwas kita sa aton nga landas,
tagaan gidya sang Ginoo sang way padalaan niya kita sang isa ka ang kakatabo sa kabuhita isa abutan kita mga problema abutan kita balatian no abutan kita sang mga sablag dira naton madumduman si Jesus ti sa amo nga time balaan ko gid nga ang Ginoo kita igid nga grabing pagpakasala ko mo tinabalaan ko gid nga pinili man ako sang Ginoo kay diri ko na realize mo nga aari ako diri sa Dios gugma community hindi ni kun sa akon nang hindi ko niya ging gustuya nga ari bi kita diri no anong sabton tabi ko nga ari kita diri kun di kita ya pinili sa Ginoo di nagiayhan kita ya siguro subong way guro kita di sa Dios gugma way guro kita ga serve sa sini sa simbahan di sa una makasasala kita pero nga ari kita diri kay tungod nga pinili kita sa aton mahal nga Ginoo mo na bala nga sa 100 ka tawo gin pangita ya ginang isa na dulang isa pangita ya giti siling ko gani isa ako sing gin pangita ya kay sa una ang ako niya nga pangaboy. So na, sintro lang sa kogalingon ko, sintro sa kalibutanon, sintro sa manggad. Pero wala ko ya sa unaya sila nga mapasalamat ako sa Ginoo. Tiga pasalamat man ako kung may mabaton ako. Kung mapamatian niya ang prayer ko, Lord, salamat. Pero hindi pariyo, sinibala nga, diri ko na, diri natin bala na talupangdan nga ang tanan gali nga bagay nga ngayari sa aton. Ang kabuhi ta adlaw-adlaw dapat gid gali nga ibalik naton sa iya dapat gali sa naton nga alagaran hindi lang aton kaugalingon aton alagaran na kundi ang aton buhi kagamanan nga Dios kay ang tanan nga inihalin sa iya si Sauna siling ko halin niya sa akon niya sa pinangabudlayan ko kay kun wala ako nagbakas wala man ako nagamo sini pero diri ko na sa puan nga ang sang nakabatiin ako sa pulong nga ang tanan gali nga ari sa aton masi ang aton kabuhi grasya gid lang sang Ginoo ti diri sang diri ako sa community mga utod ko kay Kristo damo gid siya ang gipakita sang Ginoo sa akon kun ano siya nga buhi siya nga nagaupod sa akon ti pare sa imo sis no nga nakita mo gid nga ang Dios buhi kay nga sa imo pagpanawag kag sa paginulsol mo sang sala mo kun wala ka guro na ginulsol sang sala mo wala ka gid guro nag ginayo ni Jesus wala ya gin bago imo kabuhi ti pare yo nakita tanan diri no nga makasasala kita ti tungod nga ginkilala naton siya ari kita di sa community ti balagan ni Brad Edwin sa nagligat to siya mangkutan yo bing kaugalingon nyo nga ang ari ka mo diri no ako nga isiling ko sa to sabat ko tungod pinili ako sang Ginoo kay ko wala hindi ka pinili ka kung gintawag wala kita diri ah ding kitayhan ti ang siling sang pulong no nakita ko ang ila ginhimo pero ayuhon ko sila tuytuyan ko sila kagbuligan kaglipayon ang mga nagakasubo nagahatag ako sing pagidait sa tanan sa malapit kag sa malayo tituod na nakita ko ang ilagin himo ano ba lagi nimo ta sang una sang wala pa nato nakilala ang Ginoo nagapakasala kita ginabusog ta lang aton kaugalingon wala kita gatulok sang mga imol gani da mas masakiton gani sa una hindi kita kabulig pero ay ari na kita sa grasya sang Ginoo hindi kita kabatas no experience mo ni mana no sis no nga maski pa paano no ginatandog kita sa aton mahal nga Ginoo ti ano ba nakita ko ang ila ginhimo nakita gid sang Ginoo aton ginhimo sang una pero ayuhon ko sila inayo gigita sa aton mahal nga Ginoo kung ano ang Dios kaayo no ginayo gigita kay ang saad sang Ginoo saad ya gid na indi gid siya butigon ang tanan nga saad niya gakatabo gid tuytuyan ko sila kagbuligan te tuytuyan ko sila kagbuligan gintuytuyan gigita sang aton mahal nga Ginoo kagbuligan kay kun wala kita gintuytuyan sang Holy Spirit di ayan kita subong badayon kita nga nagapakasala ti kun ano kaayo sang buhi kagamanan nga Dios nga sa aton pagpanawag sa iya sa aton pagpangamuyo sa iya ginsabat siya gikita kaysa muna sang wala pa ko sa grasya sang aton mahal nga Ginoo ara man nagabot man ang time ko nga makita ko na balang nagaserve sa simbahan do gin desire ko mana pero ga question ako ano gid nga ang nagaserve sila kag nakita ko nga do nalipay sila pero diri ko na nasa, diri na ang pamangkot ko diri na ginsabat sang Ginoo sa community nga ang pagserve gali sa Ginoo Ginoo isa kadako-dako nga grasya. Hindi lang gidgali ang tanan nga gintawag sang Ginoo nagserve sa iya tanan kita gintawag mo purong iba wala nagbaton. Ti salamat gid sa aton buhi kag makagagahom nga Dios nga nagpanghikot gid sa iya sa aton tagipusoon kay ginsabat ta siya. Ti dira nato na sa puan nga sa pagsabat naton sang iya panawagan ginayo ya kita gid bless ya kita makita naman naton gani nga ang Ginoo ya nagapanghikot gid mo sa aton kabuhi kay ang Dios gugma nagapuyo sa aton tagipusoon nagapanghikot sa aton tagipusoon
ti salamat gid sa buhi kag makagagawom nga Dios nga sis, no? Kun wala ka nanawag sa iya, kag kun wala ka nagpanumbalik sa iya, ayan nag-ayo ka. Kay ang doktor gintuga man na sa Ginoo nga mag-ayo sa aton, pero labaw sa tanan ang Ginoo gid siyang gamhanan, no? Gamhanan gid sa iya nga labaw sa tanan gid siya mo nang ginakaptan kung nga pulong nga Lord, labaw ka sa tanan. Ang pagtuo ko sa imo ya 100% kay labaw ka sa tanan. Why sing may makatupong di sa aton mahal nga Ginoo mo? Kita ko gani nga siling ko halin sang una gusto ko magbag-o sang kabuhi ko, pero wala sing may nakapabag-o. Ko New Year na siling ko, Lord, hindi na ko mag-amo sini, hindi na ko mag-amo sini. Pero pagkasunod si mana himuon mo man gyapon, pero ang Dios gid lang nakapabag-o sa akong kabuhi. Kag wala sing tawo nga nakahagad sa akon diri sa community nga mag-serve sa iya. Siya ya ang nagpangik kot sa akong tagipusoon nga mag-serve sa iya. Kaya nabatsyagan ko ang iya gugma, nabatsyagan ko ang iya nga kalipay. Kag diri ko nasapuan nga ang ginpangita ko nga kalipay ari sa iya. Siya ang matutuod nga kalipay. Amo na gani nga ako ginahambalan ako sa mga pamilya ko ang wala nakakilala sa Ginoo, kun ano ang Ginoo kaayo. Ginakadlawan ako na nila, ginahambalan ko na nila nga nagbuang na ako. Kita gani ko nila sa uda sa TV, amala ko sa utod ko nga, mano na sa mga pastura. Tido ako mismo sa una, hambalag ko pastura, doon nahuya ako. Pero ginapangamuyo ko lang na sila nga kabay pagid nga maintindihan nila kung nag-amo ako sini. Hambalong ko gani nilang, ay ti ano na lang na iya. Ay sa una, ya, ubra mo. Kuna po, nagalibot ka, nagapanukot ka. Nga dubumbay ko sa una mo, nagapanukot ko Sintra Market. Ni-enjoy ako mo. Ti pagkahapon yung puli ko, ya, damo kwarta ko. Pero nalipay ako, pero direking compare ko bala ang life ko sa una kag sa Subo. Siling ko, Lord, maski wala na kuya kwarta, basta ara ka na si akon. Ang ginapangita ko sa unang kalipay, ginhatag niya sa akon. Diri ko na sa puan nga, maski siling ko, Lord, maski buyan ko na negosyo ko, importante ang ginpangita ko nga kalipay, ari ka na sa akon. Iti gintanom ko gina sa akon, tagipusoon ka guna-una nga mas labaw siya sa samanggad ko. Isang una, sang bago pa lang ko sa community, naganegosyo ako, gusto ko mag-serve, gusto ko magpanglakaton, pero nagasala ako, din ko makatusubong man, manegosyo ako, manukot ako, tapos may prayer meeting ako. So, amo to nga time bala, nasang nagaduwa-duwa ng isip ko nga mag-serve sa iya, pero nakita ko nga, amat-amat ginaayoy ako, amat-amat ginahatag yan na sa ako ng kalipay ko. Kag sa amat-amat bala nga paghatag ko diri sa community, sa pag-share ko diri, nakita ko nga ginabalikan niya ako, no? Sang uli, nakabati ako sang pulo nga, you cannot serve two master at the same time. Hindi kagali ka alagad sa Ginoo nga alagaran mo siya, alagaran mo ang manggad sa kalibutan. Dito namili ako, sige pa na sa una pamangkot ko. Siling ko, ano nang butang balon man, tihambal sa una sa nga akong sister nga yung pamangkot niya sa uli, mabalaan mo na ang ginapamangkot mo nga. Ano man, you cannot serve two master at the same time. Kay gali mamili kagid siya, no? Kay hindi kagid si Diri Conreyes, hindi kagid man tuon makaserve mo. Kay kundi hindi ka nagaserve, dito imo tagipusoon. Siling ko, kung continue ako sa pagnegosyo, nagaserve ko sa iya. Ano ikaw nga, ay, diri na lang kuya nami, akong magnegosyo kay damo kwarta mo. Pero kung mag-focus ka kay Jesus, no? Siling ko, Lord, ang tanan nga ini nakalini sa imo, nabalaan ko nga kung ihatag ko ang time ko sa imo, ihatag ko ang treasure ko sa imo, ihatag ko ang talent ko sa imo, hindi mo ko pagpabayan. Kay saad mo ang tao nga nagaupod sa imo, hindi mo pagpabayan, hindi mo pagpagutuman. Yung kaptan ko ginang pulong, ginsaligan ko na, pero sang una gahibi pa ng ang mata ko galuha, nagapangagahambal ka istorya sa imo, Lord, basi mag-imol ako, Lord, basi hindi ako kakaon, Lord, basi hindi ako kapaiskwila kabata ko, pero sa pag-upod ko bala sa iya, ginatag ko ang iya time, ginatag ko sa iya ang time ko, diri ko na sa puan, wala man ako sang ginuogin pabayaan, wala gid ako sang ginuogin pabay, nalipay ako, no, nakatapos na akong bata, kag sa paghatag ko sa Ginoo, no, may fronting ang mahatag ako, gindalap ako sang Ginoo sa Holy Land. Permi ko na permi, ginapamalandungan, siling ko, Lord, sa pag-invite mo sa ako, na ihatag ina, ang kwarta nga sa sulod sang bag mo. Sige, sa rason pa ko, siling ko, Lord, may baklon pa ko, sinimo, budun di ko pa pagbuyan, nagaduwa-duwa pa ko. Siling ko, may baklon pa ko niya, Lord, pero ang buwan-buwan sang pulong, once istoryahon mong Ginoo, ginasabat niya ka. Siling niya,
Sobra pa na ihatag ko sa baklon mo. Sang pagkabati ko sa tunga pulong, kahit isang aga, ito nabatian ko ang pulong sa paghatag. So, sang ginaubra din na dumduman yung stage sa da sa unang green pa na atopya ho. Tinanggambala nga ito ni Sir Van nga sugpunan kay ang sapiak at piyat dugangan. No? Nag-attend ako sa to sang Thursday. Ato kay kunaga, may leaders training. Attend ako. Baw, asta magpanyaga. Duhin akong sinsya ako, hindi ko to pagbuyan. Pero before magmas, ginbuyan ko gito kay amutong padalayas, ginatag sa akong nga pulong, sobra pa na ginatag, ihatag ko sa imo. Ting kaptang ko to nga pulong, siling ko Lord tuod, gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang provider namun, nagkagangsaad mo, lagi diyaga ka failure, balaan ko nga, ang hambal mo nga, balikan mo ko sobra pa sa sinang baklon ko, ginatag ko to, ginbuyan ko tong kwarta nga to, abin yung mga utod ko kay Kristo. Dawala pa to 1 month, kinagad ako yung malakat sa huliland. Sang tiya ko, kag tiyo ko, kag tuutod ko, ngambal ko, hindi ko mag-upod. Kay siling ko tama, kagasto. Ti, siling ko, $2,865, din ko na makuha man, kay kamahal. Pero, abin nyo mga utod ko kay Kristo, basta ginhatag sang Ginoo, batunon mo. Aragin siya nga mag-bless sa aton. Ti amo aton, no, nakalakat ako. Kaghambal sang Ginoo sa akon, sang nag-process. Ako batian ko, siyang tingo nga. Siling ka kabalo-kabala nga amo na ni ang balik ko sa imo, sa sobra pa nga baklon mo. Ti, 10,000 nangin, ay 12,000 na itong ginahatag ko. Imbalikan niya ko. Ti, ang gintime so to sa una, mga 150,000. Ti, kita ko pang hulilan. Ti, siling ko, kung wala ko ginbuyan, siguro wala na tabo ang saad sang aton mahal nga Ginoo, no? Ngambal niya ang nagahatag, paghatagan, pag-ibalikan niya siksik, diglig, umaapaw. Ti, matuod gid na. Nga basta once ginsugo kita sang aton mahal nga Ginoo, once may fronting siya, no? May ginaaway ta na, pero once matuma na ton, gakatabo. Matabo gid siya ang iya saad. Di pare sa Moses, no? Na, natabo gid siya ang saad siya sa imo nga ayuhon niya. Kaya kiti nagbalik ka sa iya, naginulsol ka sang imo sala. Amo man na sa akon, sa naginulsol ako sang akon sala. Ginayo, yaman man akon tiil. Di siguro siling ko, Lord, kung wala ko guro nag-serve sa imo, basi, sumunin, ano ko kalakat siguro mo? Basi, arthritis, guro naglala na. Di, may hypertension pa ko, high blood pa ko. Di wala, wala siling ko gani sa una, basi timprano pang patay na ko kay si tatay na patay 42, si nanay na patay 56, mga bata pa kami. Di siling ko gani, siling ko siguro, though hindi kami blessed, siguro sa malawig na kabuhi kay si tatay na patay high blood, nagtulog lang bangungot, si nanay na patay high blood, diabetes. Ti, salamat gid sa aton makagagaw mga Diyos nga naka-survive ako sa edad nila nga buhi pa ako. Ti, amo na sa adlaw-adlaw nga tanan no si Lincoln Lord. Salamat gid sa grasya sang kabuhi ang ginhatag mo sa akon nga yari pa ko naga-serve sa imo. Ti, may kabudlayan ang pag-alagad sa Ginoo. Nakita ko gid nga may kabudlayan pero nabalaan ko nga ining kabudlayan amo ini ang dalan. Amo ining way pakadto sa iya ginharian. Ti, kung hindi tani masarangan ining mga pagtilaw sa aton, kisa gambal kita nga hindi na ko ah. Hindi na ko ti basi, galing kay basi buwas basi mag-abot si Jesus sa atong kabuhi. Ti diin kita ya. Ti ambal ni Jesus, way na ko igatanaw sang pila pa to nga kung 30 years ka na nag-serve. Basi 30 years ka pa nag-serve kung nagliwas kaya, nagbulag ka sa iya. Sa amo na nga taangadlaw, nag-abot siya. Hindi na ito yung pag-isipon ni Jesus siya ang in-serve mga 30 years. Kaya amo that time, nagbalik ka sa imo nga pagpakasala, nagbulag ka sa iya. So, why na ito ni Jesus siya gintulok ang 30 years nga pag-serve natin sa iya. Kinlanan at the present, kinlanan everyday. Oras-oras ara gikitaya sa presence sa aton mahal nga Ginoo kag kinanglan di gikitaya magbulag sa iya kag kun ginapabuhat siya sa aton no nga magpanglakaton no kinanlan tumanon tagid na kay wala kita kabalo no? Muna gani nga hambala-bala nga sa aton ni Sir Van nga maski kuwaon sa sang Ginoo ko nara lang sa himaya sa aton mahal nga Ginoo ako no man mo ginambal ko man sa iya Lord may kabudlayan pero siling ko maski mid kuwaon mo ko basta ara lang ko sa presence mo ara lang ko sa imo presensya okay na kuya kay wa siling ko Lord salamat gid siya nga ari na ko siguro siling ko Lord kung adlaw-adlaw ginaisip ko kung aga magbugtaw ako. Siling ko, Lord, kung wala ako ay ha, nagbalik sa imo. Kung wala ako nagtuman sa imo, pinili mo ako, gintawag mo ako. Ano ay ha na madangtan ko? No? Ano ay ha madangtan natin sis, no?
kung siguro madula kita sa kalibutan nga nagka-struggle, no? Gani, salamat gid sa aton buhi kagamanan nga Dios nga ang iya saad nagkatabo gid sa aton kabuhi kung anong niya kita kapalangga, no? Gani, mga udog ko kay Kristo, may isa naman kita diri ka utod, no? Isa ka sister nga manugid man kung ano kaayos ang Ginoo sa iya kabuhi. Si Sister man, no, sa Barrio Obrero Chapter 6, ikaw na magpakilala. Okay na sis. Ako si Sister Virginia Embidrad sa Barrio Obrero. Ari man ako subong sa pagpanaksi man sang ginhimo sang aton mahal nga Dios. Sadto bala sang perte pagka dulom sang akong pangabuhi. Way ko batyag may Dios sang kalibutan. Adamo sa mga sala nga ginhimo ko. 65 anyos ako sadto. Si pangakon nga adik-adik. Apang sang isang iglap lang, may isa ka. Asang nabulag ali ako. Bulag ako mga 3 years, kidantos ko. May isa ka taga Diyos kugmang nagpalapit sa akon. Adlaw gito sang leksyon, nagtabuhay ang mundalan sa lagyan, sa simba, sa eskulahan. Nagambal nga siya, ning kamusta ka na siya sa akon. Yun ko, ari gantos. Galakat ko pala, hindi ko kita, natutuyan lang ko. Niya, pwede ka upod sa akon, ma-attend ablas niya sa prayer meeting dito sa Kwan, Santa Teresita. Kung ano naman, niya, isang Diyos ugmas niya, pero hindi ka lang na ako na ipupilito, hindi rin tanay sa ato nga barangay. Kundi, nakano ko sa'yo, sige ah, ti Merkulis to nga dalawang iya sa St. Vincent. Amo itong nakatisipay ko sa ito nga, ang dalan nga magamo, ginpangamuyo ko, hindi sumaglakat, kaya ba na ako bulag man. Ngasaling ko, tagay ko, Lord, sa dalan nga makapasanag sa ako, nga lagyan, hindi ako mano. Sa kaluoy, isang mal nga Diyos, kita ako mataway-taway, malas doon sa amon prayer meeting dito. Kita ako nga wala, ginsin sa lakyan, siyempre, ginagaano ko, nagabaston ko, matanaw sa lagyan nga mataway. Hasta nakalalabot ako sa iya sang St. Vincent Chapel. Nakating meron sang ilang kwan, si Sister Rose ang informator. Siya ang nag-explicar sa amon yung mga katuhan sang Diyos Gugma. Dito ko nakakapamati. Una, palang pulong doon nagdurot sa ako na una nga saling ko daw mayun niya ko na pero sa ako pamatiyag, itiwain ako sa lusimba mo. Siling ko daw mayo, siling ko ang pag-speaker sa permitor niya. Sige ko. Hasta sang ulihi, naka-decide ang akong pamilya nga mapacheck up ako, lupirahan. Pero sa ako, isang mahal nga Diyos, nga buhi. Uy, ba da yun? Yan ano ako, gibawag matya ko din, ditandog ako bala. Sinandog ako nga sa nakakita ang ako ang piyak ng mata. Santa Teresita, kapag nalandad ko na ito sa ilat sa simbahan to nga para lang makatin sa prayer meeting. Galing may gaubay lang sa ako na mulang si Mrs. Dida Espidag na tamay ako sa ganit subong maukod nga pagka Diyos no, nga pagka babae. Kaya namin sa nga pagkuhan sa ako bala, pagbatiti. Hasta nakalabot, gingagin, ano na ko ni Brad Edwin, ginahilingan. Sa piyak ng mata lang, matamat sanag, brong sa piyak dulungid. Pero sa itong ngation, buhigid ba ito ng Diyos? Kaya nakita ko ang paghatag sa akong ng bulig. Kaya nakita ko mga ngiyang kayo. Dason ang pagkita ko na, mutong nga nagsako na akong testimony diri sa kabilugan sa Diyos Gugma. Agdaso nang sa nguli nag on and off ako. Tawag sang kinawala. Way ko nang sige-sige sang pagsimba. Pero dito sa among simba nagkaalagad man ko dito. Sa ini nga time asa nga naging membro ko dira sa among simbahan.
Nakaten ako halin sang 2015 asa subong naging ano ko sang ano ba sang linten season naging Women of Jerusalem ako every year gatin gid ko kada tuig panaad ko babaga panaad ko sa Ginoo nga bisan sa muling pagi makabalos ko sang iya kayo sakon pag didto ginabatyagan ang pagsakripisyo isang mal nga Dios ang dito sa Pasko Kalbaryo ako ang ginakita ang talan ang pagsakripisyo sa aton kay ining lintin season ini nga 2024 sang Wibi Santo isa ako sang ginugasan ni Monsignor ano Monsignor Uso ugasan niya ako sang tiil lawi na pa batyag ibla ko ang gusto sa Ginoo nga hindi ko magaling sa iya. Kaya nga, sa kadabu-damo, samot sa Pebrero, isa ako sa pili. Nga hugasan sa tiil. Pasalamat ako sa Diyos. Kasi ko di rin naman ng gurong tiyo na mga gusto, giguro maano naman ko. Mabalik din sa simbahan sa Diyos Gugma, kaya dito lang kung simba kada Domingo mo. Tapos di rin, kung may time, kung may balon-balon, makadto kami di rin. Kung wala dito na lang. Muto pagka-Biyernes Santo, tiyo na sang pag-Via Cruces, sa ipon mong sakripisyo mo sa ata 14 nga sasyon, gabiti ang init, pero wala, nuhaw, gigiyang tanang-tanang nga nagbatyag. Kaya nga nga ako niya, antes ko maghalin, ang gambal ko sa bata, kulit ko nasukluban ako sa Ginoo, sa iyang hakapa. Wala nga, hindi ko patyag init. Pag siyang tiyon nga daw sa Biyernes Santo. Tapos ang pag-Domingo naman, nangatag sa amon sa certification, sang bilang membro kami sang Women of Jerusalem sang iya sang Labi Via Crucis na ago man namon daw dako man namon kalipay eh. Kay kami nga mga membro daw ay mga pabayaan sang kabilugan sang among komunidad. Ina pasalamatan ko ina sang dako-dako sa mga Ginoo. Dios nato nga buhi. Amen. Wala na sis. Kaayo sang Ginoo sa aton sis no nga sa una gadi sis drug addict ka no. Kang pulong nagasiding hindi ka mo magsunod sa mga pangginawi sang mga tao sa sininga kalibutan kundi tugutin ninyo ang Diyos sa pagbag-o sang inyo kaugalingon paagi sa bugos nga pagbaylo sang inyo panghuna-huna dayon mahibaluan ninyo ang kabubuton sang Diyos kun ano ang maayo ang iya nahamutan kag himpit te no tanaw balas sama te hindi ka mo magsunod sa mga pangginawi sang mga tao sang sininga kalibutan kaysa unay ang pangginawi sang kalibutan no namo nato nasunod no kundi into ang manami dito kita ti di blasis manami kung nagasuyop ka sang una daw sa heaven ka no ti amo nang ang kalibutan no bala nga kwan kundi dito ya dito kita ga enjoy abi nato nami gali sa mata sang Dios tama gid ya kasala ang ginaybrata kaysa una sang ula nato nang Ginoo makilala. Ay, so, sa una ko mo, no, sisinoo pa kita nga mga maisog, no? Maisog pa kita ya sa una, ya? Tapos, sa una, sis, ang nagasuyop ka siguro, isog-isog ka, sis, no? Imagine, pila na ka to, pila edad mo ka ginkuan ka sa Ginoo, gintandog, 65. Ti salamat kita aton buhi kagaman nga Dios is nga gintawag niya ka no ginpili kag sa Ginoo indi gid ang Ginoo gusto nga malaglag ka kay gimbuyan mong tanan mga panginawi sa una nga indi blessing sa aton sa atubangan sang aton mahal nga Ginoo ti no amo gid nga adlaw-adlaw salamat kita sa buhi kagamhanan nga Dios nga ginbag-o kita sang aton mahal nga Ginoo nga sa tuod na nga wa gid si may makapagbag-o sa aton kun ni Dios gid lang siya ang labaw sa tanan mo siya ang hari siya ang nakakita sang tanan siya ang may kusog nga makapabag-o sa aton kay kung kita lang bag-o guro kita sa aga sa hapon di git balik naman kita tik yung gisaga ni may taman nga nagabangon-bangon kita mo kung kulang lang kita sa presence sang aton mahal nga Ginoo tao bala kung wala kita himaya ulang anointing sang Ginoo hindi ka bala magsimba isa ka semana hindi ka bala mag-attend prayer meeting kay butungon ka naman sang kaaway
no? Isa, hambalan niya ka nga, hindi ka na to magkadto, hindi ka na to mag-attend. Ari ka lang diyo, oo. Gaaway ka mo sina mo, kung wala ang, ano, wala ang presence sa aton mahal nga Ginoo. Grabe, ang yawa mag-butong. Ti, sa una, ayan pa sa una, nga wala pa kita sa una, sa grasya sa aton mahal nga Ginoo. Ay, ang sala nga mga kalibutanon, yan, namitan kita ya. Ti, amo na bala nga salamat sa aton buhay ka makagagaw, mga Diyos nga, tulo lang luha mo na sis no, nga madumduman mong kabuhi ta sa una no, nga kun ano masakiton kita. Ti kun wala kita ginayos ang aton mahal nga Ginoo, basi ako guro gani subong sa una, ga plano pa ko mabakal pa ko sang baston mo. Mabaston ako kay sakit tiil ko maglakat. Ti gali kay diri ko na sapuan nga ginayo ako ni Jesus kay himuon niya gali ako driver. Kay nga ako naga-drive sa salakyan ko ga panglakaton ako dala ko na mga tao sang Dios sa karga ko na sa salakyan ko kundiin kami gakadto dala ko na ako nanu kag gakalipay ako nga masi dumakapoy man mag-drive mo pero gakalipay ako kay amo ni galing plano sang Ginoo sa akon diri ta kalipayo no pagi sa pag serve sa akon. Ti tuod na nga kung mag-upod kita sa aton mahal nga Ginoo o baguhon kita sa aton mahal nga Ginoo kag kun anong makinanglanon ta sa una ya hala tudo ginabakas ta gimo pa kita na sala para nga masatisfied ta aton kaugalingon eh no nga gisa ang mga kalainan pa ini mo imuon ta pa na para makakwarta kita pero direta nato na sa puan nga si Jesus gali aton provider diri ko na nagani na intindihan ang tanan nga mga pulong nga sining ko Lord kung manglakaton nang kami sa imo magtuman nang kami sa imo kabubuto no maging obedient na kami sa imo ikaw na yagali maga-provide sa amon kinanglanon ikaw ang mag-aayo sa amon ikaw ang maghatag sa mga gina-desire namon sa amon kabuhi diri ko man gani na sa puan nga ang handom ko nga sa una siling ko Lord gibi pa ko na sa una siling ko Lord di ko mag-serve ako sa imo maupod ako sa community mapanglakaton ako kung buyan ko negosyo ko di paano ko na lang mapaiswila akong bata kay pagsulod ko diri ang Manug College sa akong bata mo senior high di siling ko paano na lang pero sang gintuman ko balagin baton ko si Jesus nga alagaran kag magaupod ako sa iya diri ko na sa puan nga kasmut lang sang tanan kasmut lang waay ko nabudlayan sa pagpaeskwela sa iya kag nakagraduate siya sa college kag pag-graduate niya bala mga sister wala man ko nabudlayan waay man siya nabudlayan sa pagpangita sang obra subong nagaobra na siya waay siya katambay pag-graduate niya kasmut lang man pagpangita sang trabaho ti diri ko bala nakita nga si Jesus nagaupod gid kag ini gani no ina bala nga gusto ko ini-testimony kun ano kaayo sang Ginoo no nga kung nag-serve kita sa iya, may merito gid siya tuod, may merits gid kita nga makuha kay Jesus. Kay ang bata ko nga ini no, nagsulod ini sa isa ka company, bali project based lang siya, 3 months lang ang iya nga kontrata. Ti siling niya, mami, kung after 3 months magwa na ko sa company, tikita ko naman ang alisod naman sa kundi naman siya ma-apply, no? Siling ko, ti na mangita na ko nga daan sa obra kara pag out ko sa sining company may ano ako may obrahan na ako sining ko ti pangamuyo ka sa Ginoo pangayo ka sang bulig malay mo ba si kung iano ka ibatunon kanila i-continue pero siling niya daw buson guru kami ka out kay dola man ko may nabatian sa office nga hawiran kay ang ginaobran namon daw hindi pa nasubong ilan sa public singko ti ano lang kita sa kabubuton sa aton mahal nga Ginoo silingya dali na lang pila na lang kadlaw ma-out na ako pero abi nyo mautod ko kay Kristo kung ano kaayo sang Ginoo no nakita igin ang gina-desire sang akong bata sa amo na nga hapon gintawag sa sang iya nga leader to sa team leader ya sa ila nga ano silingya ng Janine, silingya dali bala silingya ang imo nga kontrata is ma-continue hindi ka maano pero silingya abi mo whole Philippines ini ang pagpagwa kin layoff sila silingya damo nagleof pero isa ka sa nabilin isa ka sa ginbilin ti nagbalita sa dayon sa akong diri pa kutugani mo silingkot ti salamat gid sa aton buhi ka makagagahom nga Ginoo sinkot ti
kasali ka lang bala sa Ginoo. Hindi ka daw lang magdula sa paglaom. Siling ko, gaserve ka. Kay siya yan, nagaserve na siya. Hindi kami din yung nagaserve pareho dito siya sa amon, sa simbahan, sa spousal of Mary and Joseph. Nag-high school pa na siya, nag-reading na siya, galiktor siya. Tasun kundi sa kaliktor, nag-acquire siya. Hindi ko na siya diri madala kay ga-conflict kami. Kay kung mamisim, bakit na diri may schedule sa itong ma-reading. Pero okay lang siling ko, at least nag-serve siya sa simbahan. Di siling ko, tanawa bala, no? Kung tao ka sa Diyos, kung naging obedient ka lang sa aton, mahal nga Ginoo, why gid sin kabudlayan mo? Siling ko muna gani nga, hindi ka magpaka-stress, hindi ka magpaka-budlay. Kay ang ginalagaran, ta siling ko, tandaan mo na, gamanan, labaw sa tanan. Ay, so si Jesus na yan nakakita sa aton kinanglanon. Siling ko, ti simpre, amo ginauna-una, siling ko, ginapaagi kita sa kabudlayan. Kay simpre, para gutong magdako pag itang pagtuot, ang hindi kita magbulag sa iya, padayon kit ang pagkapyot sa aton buhay, kagamanan nga Diyos. Kung isa may ara, gani yung isa ang mga temptation nga ni mo, ang mga panulay nga ni ara, gini sa aton, nga kung kulang ng aton pagtuo kapag salig sa iya, kisa makabuhi pa kita sa iya. No, kay ang yawa, tama kakusog man mo, kung wala kita sa iya, tama gidya kakusog. Kay may pulong, bala ko di bala nga kay na samtang nga testimony, kasi nabasahan ko di bala nga siling niya, kung siya magmasakit, ang Ginoo magabulig sa iya, no? Kag ayuhon niya siya. Ti ara na ginayo kita sa aton mahal nga Ginoo, ikaw sa una sis ni kakakita. Bulag ka no siguro. May karinderiya ka sa una o. Kag nagsiling ako, nakasala ako batok sa imo o Ginoo, kaluoy kag ayuha man ako. Ti amo gina sa una ang ginahimo ta, Lord, nakasala ako sa imo, nagapangayo ako sing kapatawaran, buligi ako, ayuha ako. Ti isang ginbato naton siya, naging nolsol kita sang aton mga sala, anong natabo sa atong kabuhi, naging malipayon kita, ginayo kita. Ti compare naton no, ang aton kabuhi sang wala pa kita sa grasya sang aton mahal nga Ginoo. Na permi ko nambal, ano ayhan ako? Siguro subongguro basi gasungkod ako, siguro basi galala arthritis ko, or basi siling ko nagmasakit ako. Kay ang pag-ayo tari sa kay Jesus mo, ang pagbag-o sang aton nga lawas kalagang espiritu ara gidya kay Jesus nga ni mga utod ko kay Kristo, no? Salamat gid sa aton buhi kagamhanan nga Dios nga ginluwas niya kita. Kay ang aton Dios maluluyon, no? Mahigugmaon, mahinatagon, no? Baski makasasala kita, no? Adlaw-adlaw nagapakasala kita, pero aragin ang duwa niya kakamot, handa nga magbaton sa aton. Kaya nga, anak kita niya kita, sino bala ang tatay nga gustong ang abata magkadto sa kalainan, wala gid, no? Gani ang muna isa kita sa ginpili, kagintawag sa aton, mahal nga Ginoo, kag pasalamatan tagid ni nga nagpakilala gid siya sa aton. Kay kung wala siya nagpakilala sa aton, siguro wala ko rin nagbago atong kabuhi. Imo si siguro ay ka managayo. Imo si suway ka managayo, no? Nga siling mo, tigulang nga nag-suyop ka pa, ga-drugs ka pa. Te, why gid siya makapabago sa aton? Kundi Diyos gid lang nag-upod sa aton sa adlaw-adlaw nga tanan. Amen. Gani mga utod ko kay Kristo, no? May mga kauturan kita, diri nga nag-upod sa aton. Si Sister Mabi Habonita, nga nagasining amin, nagaupod man sa aton subong si Sister Marites Kahilig, sis, God bless you, Pabia chapter, kag si Sister Caridad Mangilimutan, nagasining amin, kag si Sis Sherry May Tubong Wanwa, nga nagasining amin, sis, nagaupod man subong sa aton si Sister Rudilin Langrio Juarez, I surrender everything to you, O Lord, amin. Kag nag-upod man sa aton subong si Sister Melanie Mills Biato, kag si Sister Dardanella Gloria Halico, nga nagasiling, Lord, thank you for everything. In Jesus' name, amen. Sister Dardanella, God bless you. Kag nag-upod man sa aton si Sister Amy Drilon Manzano, nga nagasiling, amen. Nag-upod man sa aton subong si Sister Lina Pinya Florida, nga nagasiling, amen. Si Sister Virgie Aurelion, no, nag-upon man sa aton subong. Sister Virgie, God bless you, see you tomorrow. Kag si Sister Josephine Monigro, nag-upon man sa aton subong. Si Sister Gima
mapari tuparan nga nagasiling ginsurrender ko ang tanan sa imo Jesus. Amen. Si Sister Lorline Torino nagaupod man sa aton subong nung nagatanaw, Sister Lorline, God bless you of dan kagidadira ni Jesus tagaan sing mayo nga lawas kag malawig pagid nga kabuhi. Kag si Sister Josephine de Lumis Hormiguso Balanco, mother ni sa ni Father Marxis, God bless you of dan kagid ni Jesus. Kag nagaupod man sa aton subong si Sister Clara Sunuta, good afternoon Sister Mai and company, God bless us all. Kag nagaupod man sa aton subong si Sister Flo Sir Pida Lumbaning Contreras, no, nagatanaw siya nagaupod sa aton watching from Mambusaw Capiz. Kag nagaupod subong sa aton si Sister Nining, no, Javier. Sister Nining, God bless you. Si Sister Ruby Kunihar, nagaupod man sa aton subong si Sister Maritis, kahiling nagasiling amin. Si Sister Salvation Kapilitan, nagasiling amin. Nagaupod man sa aton si Sister Nili Padilla, nagasiling amin. Si Sister Gina Makiran, nagaupod man sa aton si Sister Melodia Pintikasi. Kag no, kag sa tanan dira nga mga sister naton nga ang nagaupod, si Sister Lorna Vista, ang nagaupod man sa aton subong, ang nagasiling amin. God bless you all. Kabay pagid nga, i-blessing ka mo sa aton mahal nga Ginoo. Kag, may time pa kita, no? Basahon aton nanay ang aton nga mga sponsor, no? God bless kay Sister Jubit 20. God bless kay Sister Amelia Hevero, praying for her complete healing. God bless man kay Sister and Mrs. Alfonso Miado and Madalagdog and family. God bless man kay Sister Aurelia E. Miado and family. God bless man kay Mr. and Mrs. Raf John Sikatin Sukular and family. Prayer for guidance, protection, and good health, safety, the success operation of Sukular Distributor Grocery, Red Uno Builder, and Frankentirin Tracking Services. God bless man kay Sister Ruby Amigabli and family, protection and guidance. God bless man kay Sister and Mrs. Carlito and Maria Luz Avilla, blessing and protection and good health for their family, especially sa iyang mga kabataan nga si Carlo and Mirror, Marianne and Sidri, Ruby Ann, Stuart, and sa mga iyang mga kapuhan nga si Carlis Lee, Sebastian, Aki, and Mika. God bless you, Sister Luz and Sister and Brad Kalit. Nung ara ka mo subong sa Australia. God bless man kay Sister Rochelle Moreno, prayer for protection. And kay God bless man kay Lisel M. Margate. Kag sa iya bata nga si Crisia Luis E. Moreno. God bless man kay Brother Joe and Sister Clara Sunuta. God bless man kay Sister Alice Ambrad, prayer for harmony, protection, peace for the whole family, and blessing of Kakay Big Shop. God bless man kay Sister Rinelda Hinuva Hitutua, protection, good health, and safety of Brother Franklin and family. God bless man sa kay Sister Espectacion Paguntalan, prayer for safety, protection, and good health of Espectacion Paguntalan and family. God bless man kay Sister Nancy Bariasis, prayer for healing in sa baby niya nga kag sa iya baby, kag sa iya daughter. Prayer man kay Sister Maria Fe Penturas, guidance and protection. God bless man kay Sister Lorna and Brother Nestor, prayer for protection, emotional, spiritual, good health, and safety of Brother Nestor and Sister Lorna. God bless you, sis, and Brad Nestor. Kag prayer man kay Brad Nuno Hagurin, for safety, protection, and good health of Brother Nuno Hagurin in his whole family. Kag prayer man sa Mulukabok Diot. God bless man pray and prayer for Sister Lovely Gay Dayaday. Kag God bless man sa job card trading located at Avancinia sa Street Pondidor Mulo, Iloilo City, in job card bread and coffee.
prayer man for Hoxon Drive, Arribalo on by Brother Bong Hildy Barido, dealer of used car and buy and sell of house in lot. Prayer for NMG Purified Drinking Water located at Solueta Street, Uton, Iloilo on and managed by Noel and Mary Jane Morales. And Sir Aurora Makabibi Maximo Ricudo. Bless man ang El Jor Grocery Store, Aguinaldo Street, Maasin, Iloilo, owned and managed by Madalugdog Jr. Bless man ang Regis Formal Fashion, Gawang Pinoy, Barong International, owned by Regi Ruby Mijares. Prayer for maglinong kagpagidait sa iya panimalay. God bless you all. Kabay pagid nga ang Ginoo, magapadayon gid sa pagbindisyon sa inyo pangitanaan kag sa inyo bugos nga panimalay. Tagaan gid kamo sing maayo nga lawas kag malawi gid nga kabuhi, no? Gani wala na kita sang oras, no? Mga muyo na lang kita, no? Lord Jesus, nagapangamuyo gid kami sa tanan sa bugos nga kalibutan nga i-bless mo gid kami tanan, Lord. Ilabi na gid ang Diyos gugma community. Padayon ka gid, Lord, nga magaupod sa sininga community, maghatag ka gid sa amon, Lord, kusog kag kabakod kag ginapangamuyo ginamon, Lord, nga ang tanan nga nagamasakit, Lord, imo gid ayuhon. Ang tanan, Lord, nga nagapangayo sang imo kaluoy, sang imo grasya, Lord, imo gid buligan. Nagaampo gid kami sa imo, Lord, nga ikaw gid, Lord, ang magahatag sang amon kahilwayan, ang magahatag sang pagidait. Ginapangamuyo ginamon, Lord, ang amon lead servant nga i-bless mo gid si si Brother Edwin, upod sang iya asawang Sister Leah, kag ang iya mga kabataan, kaapuhan, kag ginapangamuyo manamon sa imo, Lord Jesus, si Father Primar Silva. I-bless mo ang tanan nga kaparian, ang tanan nga mga lideris, ang mga chief formitor, ang mga senior formitor, ang tanan, Lord, nga mga members ang Diyos gugma, ilabi na gid, Lord, ang tanan nga nag-struggle subong sa mga balatian, imo gid ayuhon. Ini tanan, Lord, nag-ampo gid kami sa imo, nga ikaw gid, Lord, ang mag-aubay sa amon sa adlaw-adlaw nga tanan. Di kagid magbulag sa amon, Lord, maghatag kagid sa amon kusog kagabakod, pag-ayos ang amon lawas, kalag kag espiritu, kag ginapangamuyo man amon, Lord, ginapangamuyo kagid sa imo si Sister Timay, nga kun sa diin sa subong, Lord, ikaw gid, Lord, ang magabless sa iya, ikaw gid, Lord, magatuytoy sa iya, silyuhan mo gid sa Lord sang imobalaan nga dugo, ikaw gid, Lord, ang magahapin sa iya, sa iya sa adlaw-adlaw nga tanan upod sa iya panimalay, in Jesus name, in Jesus holy mighty name, amen and amen. Gani mga utod ko kay Kristo, wala na kita sang oras, no? Gani salamat gid sa aton buhi kagamanan nga Dios nga ara gid siya nga nagaupod kay nagabantay sa aton. Salamat gid sa adlaw-adlaw nga tanan nga ara siya nagahapin sa aton. Kaya ang Dios gugma nagapuyo kag nagapanghikot sa aton, nagapuyo kag nagapanghikot sa aton ang Diyos gugma. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, amen. Thank you, Jesus.